Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Abril 17, 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon ang Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 2.6 milyones pesos ang ginasuspets one shabu na compass cars ang NBI kag pulis. Leonardia nabakunahan na sa COVID-19 vaccine. Sa mga nagapanguna nga balita national, pag-usar sa non-operational hotels bilang quarantine facilities ginadoso sa Kamara. RT-PCR test epektibo sa pihak sang report nga hindi sila ma-detect ang COVID-19 variant. Una sa balita, una sa aksyon! Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan. Standard time, alas 6:14. Una sa balita, una sa aksyon! Kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal.
Nakompiskar ang 2.6 milyones nga balor sa ginasuspets 1 shabu sa joint bypass operations sa National Bureau of Investigation kag PNP Drug Enforcement Group kay nasang agas sa Purok-Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Ginkilala na dapan sa kay Dan Aldrich Ballesteros, 19 anyos, kay nagapuyo sa mga lugar. Suno kay NBI agent William Diarca, ginakabig si Ballesteros nga high-value individual, bagsakan kag baligyaan sang iligal nga droga. Nakuha sa nadagpan ang 3 ka dalagko nga sachet kag 22 ka mga bultos sa nasuspect 1 shabu, lakip na ang buy-bust item. Preso sa karon si Ballesteros sa custodial facility sa NBI Bacolod City District Office. Sa kaangot nga balita, nagapati si NBI Bacolod City District Office Chief Attorney Rando Baldovino nga nahimo bagsakan sa illegal nga droga ang puloy-an ni Dan Aldrich Ballesteros matapos nakuhaan ini sa malapit sa tunga sa kilos ng shabu kay nasang aga. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Baldovino nga 2 ka semana ang surveillance kay Ballesteros kay ginapatihan nga ang shabu gindeliver kay Ballesteros kagabi apang madasig nga na-dispose. Dugang pa ni Baldovino, ginkihad, ginripak kag ginakilo antes i-deliver para baligyan ni Ballesteros ang ginasuspect 1 shabu sa iyang mga kaupod. Natalana nga pakadalon karon nga adlaw sa PNP Crime Lab ang mga na-recover agod di paidalom sa eksaminasyon samtang ginahanda naman ang kaso nga paglapas sa RA 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iban nga balita lokal, ginbakunahan si Mayor Evelio Diaz ang unang nga dose ng AstraZeneca vaccine sa labi sa Bacolod Government Center Cebu nga hapon. Nabakunahan ang alkalde matapos nagwa ang advisory number 26 ng National COVID-19 Vaccination Operation Center nga pagbakuna sa mga local chief executives sa mga critical kag high-risk areas kag narakip sa listahan ang Bacolod. Yara man sa advisory ang Negros Occidental kag pila ka mga lugar sa Region 6. Si Dr. Edwin Meraflor, ang officer in charge sa Bacolod City Health Office, ang nagbakuna sa alkalde. Matapos ang 8 ka semana, liwat nga bakunahan si Lunardia sa second dose ng AstraZeneca vaccines. Magluwas kay Lunardia kapin sa 20 ka mga dentista kag mga medical frontliners ang ginbakunahan man batok sa COVID-19. So I'm happy that I have been given this chance to be a model, to be an example, and to champion the cause of vaccination. Ako hindi handom na pamaagi sini kay kabalon man kita may iban ang unang kasagat pamangkot mapabakuna bala si Mayor din. So I hope that question is put to rest and sabay pa nakahatag kuminsahe sa atong pumuluyo na dapat magpabakuna kita because ako personal dapat yun amo inyong makahatag sa atong kahilwayan sa pandemya. Ang kawahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia. Naglabot na sa 20,694 ka mga Bacolodnon ang nakakompleto sang proseso para sa master listing sa kada mga barangay para sa COVID-19 vaccination program sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Surungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis sa Emergency Operations Center o kon EOC, nagapadugay sa proseso among ginahimong encoding sa kada barangay para makasulod sa database ng syudad ang among record. Sa piyak nga bahin, ginklaro ni Surungon nga nagapadayon ang information and education campaigns ng syudad angod sa natalana nga vaccination program paagi sa bulig sang kada mga barangay kag nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Sa katapusan nga balita lokal, gilayon nga gincriminate ang bangkay sa budget officer sa banwas ng Morsha matapos nga ini napatay bangod sa COVID-19. Sunog kay Mayor Jerry Rojas ay napatay na kaedad sang 44 anyos, isa ka babae kag tumandok sa human nga banwa. Dugang pa ni Rojas, Webes sang adlaw sang ginbawian sa kabuhi ang budget officer kag sang ginswab ini nagpositibo sa mga virus. Sunod naman kay Dr. Raymond Antonio Magwad, ang Morsha Health Officer. Ang napatay, nagbatsyag sang hilanat, ubo kag sipon, apang wala inigindala sa hospital kag napatay mismo sa iya balay. Ginpaidalom naman sa swab test ng iyang mga pamilya kag may nagpositibo man kag karon nagka-quarantine. Ang napatay, mga
ang napatay nga 67 na katuig nga budget officer sang Banwa. Nagpatigayon gilayon sang disinfection sa building sa Morsa Municipal Hall agud marikawan ang patay nga paglapdas ng COVID-19. Padayon man ang opisina sa masunod nga semana. Samtang yara naman sa maayo nga kahimtangan si Rojas matapos nga nagpositibo man ini tinalikdan nga semana. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:19. Amligan ng lawas pagi sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sagsagan mo ang kaintangan Responsable at ang balita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga nga mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 6:26 kakaron sa dita na sa aton mga nagapangunang nga balita national. Magapaydalom sa 14-day quarantine si Vice President Lenny Robredo matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa iya close-in security personnel. Sa Facebook post, ginpahayag ni Robredo nga magabiya na siya kuntani sa Bicol pagkatapos ng operation sa swab cubs agud maglantaw sa katapusan nga tinion sa abyan nga napatay bangod sa cancer. Sang mabaton ang report nga nagpositibo ang isa niya ka close-in security. Suno kay Robredo, kinahanglan niya nga mag-quarantine bangod upod niya ang nasambit nga nagpositibo sa salakyan, elevator kag opisina. Sa namaluan, bago lamang ginlonsar sa Office of the Vice President ang mobile swab cub nga nagatanyag sang libre nga COVID-19 test sa mga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Ginaduso sa karon sa Kamara ang resolusyon nga tuyo gamito ng hotels nga wala naga-operate bangod sa pandemic bilang quarantine facilities sa mga mild COVID-19 cases. Nagligad nga Abril 7, ginfile ni Deputy Majority Leader kag Quezon City 4th District Representative Jesus Suntay ang resolusyon nga nagaengganyo sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga buligan nga i-decongest ang mga hospital sa Metro Manila pagi sa pag-usar sa mga non-operational hotels bilang accommodation centers para sa COVID-19 patients na may mild symptoms kag subuman sa mga non-COVID-19 patients. Suno kay Suntay, napaidalong pa sa restricted operations ang nasambit nga mga hotels kag accommodation facilities bangod sa gin-implementar nga lockdown sa Metro Manila. Kag kaiping nga mga probinsya. Nagapati si Suntay nga ang pag-usar sa nasambit nga mga hotels kag iban pa nga mga accommodation facilities isa ka alternatibo agud nga mapahaganagan ang problema sang pungsod sa panahon sa karon sang pandemic. Ginpahayag sa Department of Health nga nagapabilin nga epektibo sa pagdetect sang virus ang RT-PCR test nga ginakonsidera bilang gold standard sa COVID-19 testing. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang palayag kasunod sang concern angod sa variant nga ginreport na kalusot sa detection. Suno kay Vergere, tama kagamay sang populasyon nga nakuhaan sang report nga wala na detect sang RT-PCR test ang French COVID-19 variant. Dugang pa ni Vergere, wala naman ini ginasapak sa mga eksperto gikan sa John Hopkins and Stanford kag iban pa nga credible institutions. Parayag pa ni Vergere nga kinahanglan pa sang diagnostic testing kung paano ini naka-apekto sa COVID-19 test.
Sa katapusan nga balita national, naging klaro sa Department of Health ang statement nga nag-akusa sa tanan nga media organizations sa padayon nga disinformation sa COVID-19 vaccines kag ginpahayag nga isa ini ka general appeal sa mga journalists nga maghatag sang husto nga impormasyon sa COVID-19 vaccines kag sitwasyon sa karon sang pandemic. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang palayag bilang sabat sa mga pamangkot kung ano ang rason sa DOH kag Department of Science and Technology nga magpagwa sang joint statement nga nagapanawagan sa media institutions nga nagapagwa o kung naginalagar nagapagwa sang sala nga impormasyon angod sa COVID-19 vaccines. Kag ginpahayag nga ang mga misleading nga impormasyon sa COVID-19 vaccines magadulot lamang sang malain para sa mga Pinoy. Sa kay Vergere, nagpahig-angot ang Health Department sa isa ka media outlet angot sa issue kag padayon nga ginatrabaho agud nga masulbar ang problema. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian na kabusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Abril 17, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo